Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado kita, Agosto 28 tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan mga nagamonitor na via on air sa ilang mga transistor radio, ang iban ara nagamonitor sa ilang mga salakyan diin ka man nga bahin sang Western Visayas, kutob malabutan sa aton tingog ang aton gid nga pagpanamyaw. Pero of course, way magitag kalipat sa pagpasalamat kag pag-abi-abi sa mga kaaksyon naton nga nagamonitor naman via online no, sa Facebook kag sa YouTube. Good day, ano man nga oras sa inyo ginahamtangan. Aksyon at tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Anong madalag ko nga balita nga atong tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita karon dugay-dugay dito sa Banwas ang Castiliana matapos nga kahapon isa ka buhawi ang nag-igo no dito sa lugar. May mga panimalay nga nagkalaguma, grabe mano. Ang buhawi niya among gining ampay niya basta bla maginit-init. Dason magtupa ang ulan ti ang buhawi kisa nagatuhaw malang nimo. Galing to sila Castiliana do damo gid to mga puluyan nga nahalitan.
I-check ta kung ano karon ang bulig nga ginhatag na sang local government unit, no? Dira sa Banwa sang La Castillana. Kabay patani way lang sang magkabuhi dira o kon individual nga nasamaran bangod sang insidente. Kabalo kang buhawi, hindi niya parehos ang linog mo. Gang linog, pag tayog kung kaisa, hindi ka ka-preparar, gulpiada, gitla, unprotected, ginaya. Pero ang buhawi, antes ni siya kung kaisa mag-strike kag babatyagan mo, kisa layo pa makita mo ng pagpuron-puron sining buhawi, no? At least, makadak, makapanago ka, mas safety mo ang kagalingon mo, kung layo pa, no? Sa imo area, nagapurma ang buhawi. Ano pagid ang mga dalagko nga balita no nga aton na tutukan na karon na nga aga i-check ta lang niyo kay kundi may meeting ang RTWPB last day dito iya sa aparte ini sa concern ginaduso sang labor sector na kung tani matalapangdan man ang party bala sa umento sa sweldo nga ginaduso no sa labor sector plus ang ginatawag nga pandemic relief allowance ti baldagino way gigin updan sang management kag iban pang miyembro sang RTWPB. Bangon sining question ano ang next nga tikang ngayon sang labor sector labor representative. May plano pa bala sila? No? Nga mahimo nga file na lang sa petition for wage increase? Ay, purti ini. Sige. So, anyway, i-check na lang niya no? Ang mga update sa mga ka-action para at least matagan ta kamo karon dugay sang parte no? Sining ginimo pagpaniguha man tani isang labor sector. Ang update man karon sa kaso no sang isa ka persona lalaki bla nga biktima sang pagbuno patay gid sa Villamonte. Ang latest investigation sang kapulisan na tutukan na ang observation ko sini nga Agosto doon ang taas naman liwat ang cases no pinatyanay halin sa tiro pagkanto sa iban pagid hacking pagbuno no doon ang namo naman liwat diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kabugusan naman detalye sini batayan sa panay ng pagpangalagan sa inyo palatuntunan action hotline. I-check naman karon si Mayor Mylan Nicora na dira sa Castillana ano nang bulig nga na-extend niya kag kabay pangati si Mayor Mylan Nicor kay ang mga Hanoy ni medyo layo-layo sa proper no? Layo-layo sa proper pero at least hindi mo na pwede hindi tiyo na yun mag-coordinate ang DRRI mo kang maghatag report sa kay Mayor Nicor no? Para mabuligan ng mga residente. Salamat gina sa mga tuli may mga litrato nga may mga gin-post sa social media na kahapon pa ni actually natabo no? Para sa mga nag-monitor. Pero i-check na lang in a while niya no? Sa mga opisyales na sa La Castillana kung ano na ang na-extend nila nga bulig para sa mga nahalitan. Pilagig ka pamilya ni man, kag pilagig ka balay ni ang nagkalaguba. Kay naway pa siyang official gini nga record nga pagwa abi ang La Castillana dira. So kabay pa si Mayor may Nicor manggilimutan no Mayor May gatawag kami na si imo Mayor May kay gusto na tong tani ini makuha ang update no parte sining nagluntad dira sa area no sa barangay mga Hanoy sa La Castillana. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time alas 8:09 na mga ka-action. Palihog padala lang sa inyo sini nga mga mensahe, ang inyo sini nga mga komento, reaksyon sa aton talakayan
karon nga aga gina-welcome ta ginina, no? Feel free sa pagpadala agod nga babasahan man naton, no? Dira sa comment section bla, pwede nyo gid mapadala. Alas 8:09 na, Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko lang ng karong parte sa Buhawi, no? Kay at least maka tipod dira. Kabalo kang diyara rimo sa Castellana, do ka bundol sila ya sumugaw. No, do ka bundol, do ka atrasado haw. Galing ganti during emergencies and calamities, dapat unahon yun na, bisan mundo lang magpa-interview sa radyo, basta dasing maghatag sang bulig, kag ayuda sa mga nalitan sa Buhawi, ako okay lang na yan. Bisan ulihin na lang mo pa-interview, importante, nga ang bulig, malaga tupa na yun. Amo na yan, pakita gin nga ang bulig ang pag-akto, ara na yun. Ayos alas 8:10 na. No, antes naton katuan na balikan ang Buhawi kay basi sa kakapoy nila dira, no, sa DRMO kag ni Mayor manggilimutan pay sila ga sa labat, no? Halin pa kay inang kontak naton, dinig sila malabot. Basi natulugan sila basi ging kapoy mamla sa halin sa Buhawi. Dire ko anay may shift kita sini nga aga. Ang result sa meeting sang RTWPB, tinagnigan na muno ni Sir Winnie Sancho, niya ako ay gimang ko expect no? Nga opdan ini sang mga miyembro sang RTWPB, pero tinano ang next nga move nila nga himuon kay siyempre management yan, hindi niya magsugot Sige nila ay pastaas mga mong sweldo, kadamo na kami gani, hindi nagpanira, ang iba nagkalaputo na gidya. Di galing ang labor sector, ang mga trabahante ni nagkakaon man mo. O nagakinanglan man isang nga magmayo ang ila estado o kung sitwasyon. Amo nang pinagkasubo gid. Online sa hotline. Ang sini joining us this morning is Mr. Winnie Sancho, labor representative sa RTWPB sa Region 6. Sir Winnie, good morning. Yes, Art, good morning. Mga agasi mo, no, labi na gid sa mga workers, no, nga nagapamati, kag nagamonitor sa imo programa. Sir Balda, ginwa gito gali na aktuhan pabor ang ginduso mo? Hello? Siling ko sir, ano ang result sa ito? Wag ito gali ginaktuhan pabor sa mga member nga kabahin sa RTWPB? Well, sang August 26, no, that was Thursday, nag-meet kami to decide, no, kung ano nagidman ang himuon sining issue sa ginahingyo namon tani nga bisan gamay lang balang allowance para makahampol man sa tunga sang kapigadohon tungod sang pandemya, no. Okay. Unfortunately, gin-evaluate liwat ang mga report sa consultation kasi siguro 99% nga nagakuan gid nga hindi anay paghambalan ang wage increase or any other form of amelioration kay tungod sang pandemya kang sang massive unemployment, no. I think isa lang gid ka kompanya ang naghatag sang ila opinion nga tagaan sang allowance sa mga workers, no. Isa ini ka daw I think coal company sa may Guimaras nga nagpariserya nga ginahingyo nila ang iban nga mga kompanya nga makasarang na maghatag sang ginatawag nga pandemic emergency relief allowance. Nakatimpuan man Art nga may bago kita nga regional director subong si Ay bago na? Attorney Popoy Rodriguez, no. Halin siya guro sa Isabela. So, without... Isabela, dito sa Luzon. bago na siya subungin, assigned dire, no? Okay. And with all due respect, nag-decide kami nga ang final deliberation na sa September 9 na lang, no? Okay. Dason nga meeting para daw formal bala, kag matagaan man siya sang tsansa, na mapiro siya, mausisa yung mga nagliligad ng mga dokumento kay manti bago lang siya nakapungko mo. Saan ulang ni siya nagpungkong bagong regional director sang Kuanaw? Sang Doli? Duli, no?
no, Dole, Regional Director sa Western Visayas. Ti officially from the Regional Wage Board isang August 26 as chairman ng Regional Wage Board. Pero siguro, I think, base mga second week na siya o second week sang August gin-assign dire sa Region 6, no? Okay. Pero Art, in all likelihood, no, ako nagatanaw nga ginakasubo ko man sa pagambal. Okay. Pero wala na din siguro sang ihatag, no, nga amelioration ang regional wage board kung basihan mo lang ang ilang report. Pero ako yan nagkapati nga tanib isang kamay lang bala Art para nga may pang wala tawag ni pang piyan man tani ang workers kaman ang aton subong nga real wage ang nominal wage is 395. Pero Okay. actually, kung i-multiply mo na siya sa Consumer Price Index, i-compute mo abi, ang actual nga ginabaton sang mamumugon subong is, ang real wage siya is 300 pesos and 99 centavos. Okay. Ang buot sing ganon, kakadulaan siya kadadlaw 94 pesos and 1 centavos. Aha. Di kung i-multiply mo na siya sa binulan, dako mo na ang kuan ang iyang naiguan siguro sa kabulan base mga madlagan na siya mga kuan siguro mga 2,000 no. Okay. Mga sulusubra man mga 2,418 kung 26 days sabi in working, no. Okay. Di ginakuha naton Art na nagapakita lang ni bala nga ang gobyerno ya wala gid yan nagahatag sang kumpasyon no sa mga workers. Kamanti ang imo lagi number sakto na ang workers kakaon man nimo. Di ang mga business sector siya ako nagapati makasurvive ni sila ya kay bisan nagapanira sila. At least ang iban nagabalik naman bukas, no. Okay. Pero ang workers siya anong iya nga pullback decision, no, why gid, no. Okay. Diri naton makita Art. Ari lang ang concrete example talaga nga aton mga mga health workers sa gobyerno. Ginadayaw ta sila nga mga Baganihan. tanan-tanaw, baganihan, tanan-tanan nga kulit natag sila. Pero ay man matag ang ilang SRS sa subong. Inok hatag pa lang. No, dira ni mo makita, no, ang sa Galing private kiti sector, mangin full nga baganihan ni sila guro basi kung naulat sa gobyerno ka magkalamatay ni sila para mangin baganihan naging nga lubos. ang ambal ni Art ang isa ka opisyal sa DOH sa organization sa workers. Suicide mission niya ang aton mga kuan mo. Manti kalimuha na sila pati sila maapektuhan sang ginatawag nga COVID-19, no. So ang alam bala noon bala sa kuan sa wage increase, no, kada mga other forms of amelioration sa bilog nga Pilipinas, matya ko gina-counter siya sa wage freeze policy. No? Okay. Sang gobyerno, no. Amo na sila bala nga kuha na lang tani ang ginapangayo ta crumb of the bread mo. Crumbs of the bread. Pero ang crumb hindi pa pakatag. Gani man. Ti ano matabo sini kikita naton gati bugat gid no hindi kid mag-support no ang tanan nga ara dira sa TWPB. So ano ang pwede naton nimo on diri no sang labor sector? Ti na bes matiyag ko mapasar ni resolusyon ang kuan ang wage board, no, na Okay. muna ding ila desisyon. Pero definitely hindi ko ya magpirma. Kung mapirma gid man ko maapid ako sang ginatawag nga dissenting opinion. Okay. Pero kung nagapamangkot ikaw nga anong himuon sang labor, good question na. Ang kuan na Art ang pinaka last move is that for the labor sector in Western Visayas to file a formal petition for wage increase, no. Well, it might take time pero kinanglan ma-manifest siya sang iyang nga vehement opposition, no, over Okay. this decision of the regional wage board. But under the present circumstances, pinadaog kita sang sang espiritu sang pandemya bla. Okay. Na daw amo na lang na ginasulit-sulit
agud tong may alibay Aha. para hindi mahatag ang ginapangayo sa mga workers. Okay. So, ang next nga tikang, nga naginadlantaw ninyo ang pag-file sang petition, pag-file sang increase, no, para sa sweldo. Sa noon ni siya possibly mahimo naton after pa sang meeting ninyo nga gin-schedule on September? After the Regional Wage Board had formally issued a decision, no, to that Okay. effect, no, denying any form of amelioration. But I would suggest organized labor, Okay. kinanglan hindi lang isa ka federasyon, tanan-tanan nga mga union dapat mag-file, whether independent unions or affiliated with federation, so that it will be the collective voice of labor in Region 6 that there Okay. is an imperative need, no, to ameliorate the plight of the workers who were also affected by the economic recession, no. Marami pagid ganida kung ang tanan-tanan nga workers mag-texto sa Regional Wage Board, no, kag sa NWPC para nga mapuno sila sang reklamo kag sang masakit nga kahimtangan sang workers tungod sining abi mo art way labot siling ko sa drastic reduction sang ilang tawag ni real wage. Di mabuhinan pag ina kay nga flexible working arrangement 4 days work week. Ang number of hours mo ginbuhinan pag kay gina-adjust ang employer ang iyang kuan man no capacity, no, to survive. Okay. So ang butsing ganon ang real wage mo nga 300 pesos manubo pag ina siya tungod sang application sang ginatawag naton nga flexible working arrangement. Yes, galing kiting isa ang bottom line sinitanan because ang masaming reason sa management is the pandemic. Ti siling ko mientras tanto nga ari ni si COVID-19, matiyag kuno hindi pa niya tungkaaw kag bawi ang mga labor sector sa Winnie. That's correct, no? Because the COVID-19 is here to stay. No, wala sang magic wand nga makatabog sining COVID-19. Okay. Ang dapat gitani sini kung may nabilin pa nga kumpasyon ang gobyerno. Ti kadamo sila sang ma-underspending, no? Kabayanihan to ginbalik ganito binilyon, no, nga mangayo naman sila budget kay kulang. Okay. Tingin ang balan sila sang BBM o kung kuha nga tinga may ginbalik kamo kung kulang ang budget nga ginhatag sa inyo. Tani imbis sa Alas 8:22 na. May mga meeting pa pag-ugaling regional director sang Duli diri sa Region 6, oh. Action Hotline. Maloon taw ay naglistikaw to, no, si Director Tikaw. Nag-retire na si Director Tikaw sa Wayne, so rin ginautod din yata. Oo. Siling ko si Director Tikaw na, no, nag-resign na, nag-retire na siya. Nag-retire na siya, no? I think previously before the assumption of the new director, no? Yes, sir. Kung balagin ng batan kung mayo ang pag-manage ng gobyerno sa Bayanihan 1 kag Bayanihan 2 rather kag maabot ng Bayanihan 3, hindi bala mga underspending tani gin-realign nila ni. Okay. Kagihatag bilang wage subsidy or any form of amelioration para maumpawan man ang mga mamumukol nga hindi na magpulok ng mga ayo sang wage increase. Kaya totoo man kadamo sang ginabalik lang sa National Treasury tungod nga wala ini magasto, no? Gasto, oho. Amo ning mismanagement tani nga dapat i-correct. Okay. Para nga ang workers maumpaw-umpawan man. Kaya ito kaluluoy man lang nagalinya sila daw mga pobre bala. They are like beggars waiting for alms, no? Especially kung mag-abot ang siling may ara para sa workers, malinya sila to, labi na gid ang wala sang obra. Okay. Kaluluoy ang ginatawag naton nga mga mamumugon nga mo ang nagatugas sang manggad sa aton nga banwa. Ating ang ginastoryanta na ini mga mamumugon sa pribado nga sektor nga may ginabaton pa kag nagatrabaho. Much more ang nagatrabaho sa kampo niya mo gining problema subong nga perti pagid. Tito na art kamanti subong medyo chimpong murto. Kaso na
Ang aton unemployment rate nationwide, I think as of June 2021 is 7.7%. Okay. That would translate to about 7.36 million Filipinos who are unemployed. Aha. Di dugangan pa sang restriction. Okay. Kundi naglala lagi ang aton sitwasyon. No? So amo na tani ginahingyo naton. Ah. Bala ining mga kauturan naton sa sa mga sinta, no? Tagaan man sang economic package, hindi lang sang gobyerno, Okay. kundi sang management kay daw dumayo manigos bong sang sugar industry, no? Aha. Wala man sila maapektuhan gid sa presyo sang kalamay except bisang gina pangbulabagan nila Aha. nga pag-import sang molasses. Okay. Sir, kuhaan talaga personal opinion mo, no, kay ti ang CSC, tubla parte sa basiwa nga isyo, ti nagmando ng CSC, pero ti ang bal ni Atty. Dilag niya, wala pa may kabaton, and then siling niya ti regional office 6 pa man lang na, niya pwede pa man makahimo sang legal o kung maka-file sila sa motion for reconsideration, pero naulat pa nila, kay kung mabato nila ni ang kopya, padala pa rin sa OGCC dito sa Manila. Pero tiisin ko ba, ara sumusubo man iya sa basiwa na nga naglawan na ubraho? Well, una bis, nagapangibulaan ako no sa mga katapo no sang Basiwa Employees Union no aglabi na gid ang mga opisyal sa membro tungod sang ila sa kaisog nila bala sa ila pagkamilitante no kapag kabigilante nagintindugan gid nila ang ilang prinsipyo tiya mo number bla art nga the harder the conflict the more glorious the triumph. So ginapangibulaan ko na sila sa ina nga aspito. Ikadua, inang ginasiling ni Atty. Dilag nga ma-file pa kunano nga ang mga motion for reconsideration. In the first place, inasang board of directors kapaltahan no? That is a manifestation of their misconception of the labor code. Sa ako niya art na intindihan, magamo na nga situation nga ang nag-decide abi civil service as a student in labor relations, no, ang dapat sinaya kung may rate of execution they should be reinstated. Okay. Kung mag-appeal manggidya ang board of directors or whoever, there should be reinstatement pending appeal. Okay. Appeal lang sila i-reinstate mo lang kami kay may desisyon naman. May desisyon. Appeal lang kamo dahil. Okay. So, but the appeal should not restrain Okay. the employees from being reinstated because it would be unfair to them kay gin-withhold ng ila salaries tungod sang illegal termination nila. Karon dugangan mo pagid, you are only trying to prolong the agony of the workers Okay. who were already reinstated by virtue of a decision from the Civil Service Commission. Galing tikon pabalik nila na kundi makonflikto naman na sigin pirmahan lang ang joint venture agreement. Ang joint venture, magkakubla art, principle na yung joint venture mo. Paano mo, makakasiling nga joint venture? Kaya gin-recognize mo ba ng union? Otherwise, kung magsiling nga joint venture o kung partnership, di kakasun mo ang union Kung paano mo makakasang union, kamayaran na sila nga collective negotiation agreement and they are duly recognized as a legitimate labor organization and bargaining agent ng rank and file ng Basiwa Prime Water. Yes. On that note, Sir Winnie Sancho, salamat sa time. Good morning. Thank you. Good morning. Action Hotline. Grabe ni. Basta when you talk about sweldo, aumento sa sweldo, sangyara sa pribado nga sektor, tisiling ko, gusto itong ginambal ni Sir Winnie Sancho. Ang maginatawag, gani ka ginakonsider man sa gobyerno, itong mga baganihan, ang mga frontliner, mga medical workers, yati no mga may mass actions gani kay muon, kay mga benepisyo nila, yasta subong way mahatag. Action Hotline. Tiway gani mahatag ng mga ganihan nga ginatawag naton, diyan ang nagapangabudlay kang nagapatay-patay trabaho para sa COVID-19, much more nga kitang maordinaryo nga trabador sa pribado nga sektor, matyag ko daw taklaron pa ni sa taklaron pa ni sa inang sumidahon na sa Salvador Benedicto mo. Damo ko may taklaron na yan, no? Salvador Benedicto, sila ko ining
kausa nga ginaduso sa labor sector subong, mas kuan pa, taklaron pa sa sitwasyon dira sang sumidahon nga mga dalan sa Salvador. Benedicto. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig,
Nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidno, no? Ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth.
kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatapos subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline o i-acknowledge ko lang niya na yun ang mga ginapadala ninyo nga mga mensahe no karon na nga aga. Happy birthday gali sa kay happy birthday gali sa kay Yani Kirao no kay Marnie Kirao. Happy birthday. Action Hotline. Kay Scarlett Gamo may aga dira siling happy listening to my sister and brother Rimia and Rodolfo. And to my mother, get well soon. We'll see you soon. Okay, salamat kid. Kirina Villaflor, good morning sa ila tatay Armando Ibanez, nanay Lilia Ibanez, mamang Lolita Papa Jose, Papa Ferdinand Villaflor, mama Jinky Jalagdon, kag sa tanan nga family Villaflor. Sa Santa Rosa. Okay. Salamat gid. Okay, paring Chupoy magmanwadra no sa Macau. Salamat gid sa imo sining
padayon ng pag-support no, sa Action Radio Bacolod. Ni Anton Diaz. Sila nga may aga, Tony Diaz listening sa Patria Village. Oy, si Tito Dani Yap gali. Tito Dani, kumusta na? Nakaya sugilanon kami kay na. Regards sa mo, thank you for always supporting Action Radio. Ana Sinoro. Si Jinky Jalagdon, sila nga may aga, kay Mimoy Villasor, Vanessa, and Doc Matt Mayo. Noel Amar and all family, all my family sa Pandanon DSB, kag sa tanan ang members ng EFC. Thank you ha. Berly Gonzaga. Yeah, good morning Action Art. God bless your show as well as DYEZ. Alin Louie Himotea. Sa linawon kawayan ni siya. Paring Torco Jongko. Dira sa Isabela. Good morning man. Christine Minies Villalobos, monitor man sa Barangay Pandanon DSB. Okay, tabiyaw lang palihog, kagawad rin maamit. Upod sa iya pamilya, kag sa family dahay, Turbila Alit Minies, nga wala untat nga monitor sa Action Radio Bacolod. Salamat Imbong Jocampo, good morning. Taga Maaw, ga ARB fanatic man. Salamat. Yan tani Max, na kaluluoy man mga tao sa ano ni sir? Sa ano ni ma'am? Dahil lang. Maxunan ko sa diin to man. Way ko kabalo kung ano ang nauna mga chat di kay hindi ko pa makita Rochelle Fulgencio Susana, good morning Action Art. Monitor lang kami ni Barangay Pandanon DSB. Okay. Ana Sinuro, Kirina Villaflor, Aisa Bantilan, Balayang. Salamat gid no sa pag-monitor. Ayos Teresa Pereira, Reza B. Castor Ganguso. Si Sir Milili Oligo, siniga kagawad sa Mambulak Silay, si Timay, kag Monet Lobaton, gapamati gid. Okay, salamat na sila. Noel Zambales, para may agadra kag sa taga Purok KBS. Ayos, si Dr. Sifard may ara siya detalye pero jutay pagin lang basi si Dr. kay Lian i-dial na yan kay way pagin niya sa kwan. Ang taga diara ni Mula Castiliana, bago ko lang nasugilan nun, ga-travel sila, gadula-dula ang signal. Grabe, no? Buhawi, unexpectedly, kung kaysa hindi mo ni why kita ga-expectar, kati maigo bla, sa paresyon na dito sa area sang La Castiliana. Ari pa, si Diding Alwamiento, Michelle Sayo Gimiroy, Elizabeth Malaka Gamala. Salamat gina kay Buning kuno kag Marge Jedel. Tuto Balulot ng monitor siling ni Parinuel Zambales. Jolie Militando Patrimonio sa Singkang. Glenn Noel Lozana Olarte. Earl Andre Sardinia. Pa-shout out lang tani. Mana kong nagapamati subong Andro Sardinia. Tita Alex Alfabito. Tito Jo, good morning. Regards lang ko sa ila. Krista Kerry Paul Javier Tanatan. Good morning. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Yung mga mensahe nyo, iba na karoon na lang doon. Ara si Doc Sifard. I-check ko lang si Doc Sifard. Kay ang diyan mo, ito nga counterpart sa Kwan, Castilian, nag-travel pa, budayan sila. Online sa hotline. Doc, may aga. Yes, may aga, Action Art, no?
Mayong agad nagpalamati sa Action Radio. Salamat gid, ikaw na lang ibalikan ko kay Doso Mayor alang-alang pa ang diari mo actually na istorya ko siya kay nagaling naga-travel pa siya kuno kumudlay sa signal. Initially Doc ang nagdagat sa office mo report mga pila ka bilog ni nalitan dito sa Buhawi. Ang atong nga report no as of may aral sila sa total nga kahit families pero ang kahapon nga report ng 6 pero ang houses niyang 6 no but ang families are 5 families may ara siya 6 totally damaged houses sa barangay Manghanoy na Castellana. Okay. Ang atong nga occurrence or ang pagatuhaw sa ining strong winds naton mga alas 4 Agosto 27 2021. Okay. Ang dinaksyonan man dahil sa atong DRMO La Castellana nga nag-conduct man sa paghatag pag-distribute man sa mga food packs sa affected family no. Kag nag-coordinate man sa Alas 8:50 nadula ang signal. Balikan na lang si Doc kay Iliano. Grabe, alas 4 kahapon. Tiamo ni siya ang mga localized thunderstorm balantayan tani kapin pagin nga mayara man yang kung kaysa nagainit tudo sa agamo pagkahapon gato pang ulan tiamo na ang ginatunaan magkukaysa no Pangilat Buhawi amo na ang mga reason sila kung nga nagatuhaw na Doc sorry ginauto ng linya nato you were saying kay na yes, so nag-anom ka balay ang totally damaged, no? Iya naman din 5 families ang affected, no? Sa nga atong local government ng La Castellana sa pagpanguna sa DRMO, no? Naghatag man sang mga assistance dito sa barangay Manghanoy, La Castellana. Ang occurrence natabo alas 4 Agosto 27, 2021, no? Samtang ang Idi Magalona naman may araman isa ka pamilya, no, 4 ka individual sa barangay Kunsing, no, sa Ibi Magalona. Totally damaged house man. Amo man, no, buhawi man or strong winds, no. Okay. May isa ka injury nga 2-year-old made minor abrasion or mga bag grasp ano. So occurrence naman ini natabo mga alas 2, no, sa Agosto 27. Again, brought about by isang aton nga intertropical convergence nga nag-aapekto sa aton nga no, sa aton sa Visayas no. Okay. So sa subong abihin na dula ng ITCC naton, easterly naman ang nag-prevail. But kahapon basta mag-appear ang ITCC lapit sa aton nga no section sa Visayas, ang mga convergence ng hangin nag-brought about ng mga thunderstorms which creates strong winds or mga buhawi or patches ang atong nga mga ginatawag nga may mga funneling siya o kung pag-appear sa mga sa mga buhawi or ipo kung sa ano pa sa Tagalog. Sa Tagalog, ipo-ipo. No? Pero in a way, aside from Ibi Magalona kag sa La Castellana, kung nagtawon na ito may distansya naman sigurado lain man niya separado man nga buhawi nga nagtuhaw da no sa Ibi Magalona hindi ni sila guro interconnected nga La Castellana layo naman to yadok no. Yes, okay. Ang iya ni occurrence siya sa Ibi Magalona alas 2 niya alas 2 hapon. Naway lang iya sa La Castellana isa alas 4 alas 4 hapon. Okay. So dito hindi na siya mo sa pag sang cumulus clouds tabla. Ang aton nga nimbus cumulus clouds no. Ang iyang nga pag kung sabihin siya mag-converge ang hangin. Okay. Kag mag-create ang thunderstorms, no? So again, no, sa may tungod sa occurrence sa aton nga intertropical convergence zone, nga malapit diri sa aton, no? Amo ning mga phenomenon nga nagkatabo sa tagsa ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Kagabi binantayanay kami no kay sige-sige ang ulan. Gani man. Tayo na lang kung taas siguro ang kung taas ang high tide, siguro balik naman ko sa Victorias. Bao kita ay naman ng tani ito pasalamat kita nga way ng tabo naman liwat nga nag high tide. Yes, so kaya ano ko gani pila ang high tide 1.3 meters no. Okay. So kung nga 1.5 kay ang
ang river gauge ang ginamonitor namon sa Victorias is 9.5 something, manog 10 feet na mo. Grabe. So, mag 10.5 feet na evacuation na si Victorias, no? Ang Wala San Carlos prepare naman kay may mga pagbaha man to sa ila, pero ano pa lang, no? Ara pa lang sa wala pa kalambot sa tuhod. So, gina-monitor namon. Gabi sa mga DRM officer man, halos alas 12 na pag-ubat sang ulan si matulog na ta. Gani. Wow, salamat no. Thank God nga way naman liwat ng tupa. Kag naglawig pa, kag way man mag sunlog ngay nang nagdungan bala sa taob nga mo nang delikado. Anyway, because ang sining actually ang buhawi ni Adok makita mo ni pagpuron-puron o kung pag-umpisa na giniway ni siya gulpiada lang yung amatuan o parang linog bala yung pagkudog-kudog na o kung paglinog yan directly dra mo lang mabalaan mo nga may linog ini siya buhawi nagapurma pa ni siya antes nga mag-strike sa surface no o kung sa mga puluyan na kung din siya makalabay at least makapreparar pang tao yan sa buhawi. Yes, no. Actually mga spouts nila, yung land spouts, no. Kung dagmay nga buhawi, hindi na sila sa supercells nga ginatawag na tornadoes nga gina-create dito ya sa US, no? US, grabe to. Hindi siya supercell. So meaning, but no, the same kind or pakaisa or family ni siya sang tornado. Mga pagpulon-pulon sang hangin, no? So makita kung makita ninyo, mauna nyo nga maobserbahan sa kalangitan, no, ang pag-tipon sa maitom nga clouds, no, or ang aton nimbus cumulus clouds, no. Once ang nimbus cumulus clouds makita ninyo, and then makita ka mo nga may funneling o kung pagtiyog or may nga rotation nga maobserbaran, no. Preparar na. Most likely, naga-formation na siya. So sa stage siya nga may rotation siya, so suga amat-amat na siya funneling. Kung makita ninyo, ang clouds man mismo, naga-form siya sa isa ka daw, funnel, anong imbudo, wala action art, makita mo sa daw imbudo. Nagamat-amat siya nga touchdown pa kadto sa duta, no? It can have a lifespan of 5 minutes or 2 to 5 minutes, no? Depende sa kung hindi siya maguba sang against ang hangin man nga naga-influensya sa palibot niya, no? So ang mga occurrence no, especially kung may mga intertropical convergence zone or may mga arakita nga frontal systems or mga LPAs nga nag-brought about sa pag-occur sa aton mga thunderstorms, no. Isa ni ang sila sa mga naga-influence sa pag-ubra sa ining mga spouts or tumawi nga tawag natin. Karon nga daw Dok, anong weather advisory ta kay kung magpagwa gani no sang mga rainfall o kung rain advisory amo rin gina-check naton kay sana ang pagtupas ng ulan nagalawig isa ka oras or 30 minutes eh. Yes, so sa subong gani bago lagi din ang pagwa man ang aton thunderstorm advisory ang aton Iloilo radar, no. Again ang San Carlos ko tagang part ng portion sa Police Padilla dinalantaw nila nga mayara sang lightning and strong winds, no. Pwede mag-apekto sa inyong mga lugar. That may take 30 minutes or to 1 hour. So may ara mga public advisory kita. Especially kung nara kamo naga-monitor sa atong nga command center. Iya sang Province of Negros Occidental, no. Kay every hour or every time nga maghatag sa thunderstorm advisory, nagahatag man kami, no. Nag-post kami sa amon nga halin sa pag-asa to warn people, no, especially kung may ara sa mga threat, no, sa lives and property, no, sa aton papaagi sa pag-disseminate ng sining nga mga impormasyon, action art. Sige. Doc, salamat gid. Grabing trabaho mo halin sa disaster monitoring, mga advisory tikon COVID-19, mas ara ka pag frontliner na. Yes, action art. Muna yung trabaho tayo. So, again, action art, no? Madamo mga salamat sa ngalan ng ating governor, Governor Eugenio Jose Bong Lacson, no? Nagapasalamat kami let's stay safe, no? Kasi nga mga tinion. Again, siling Gov, no? Let's pray, let's prepare, and let's be proactive in our preparedness. Maraming salamat, Action Art. Tagma yung aga sa tanan tagpalamati sa Action Radio.
Salamat gid Dr. Zipar Gerhard Kailian. Hindi lang gali ito sila Castellana yado. Sa kunsing na sa may kwano, sa may Ibi Magalona, may ara man na nangigo nga buhawi, may na kwan pa, may napilasan ba to yung nga bata? Ay sus Ti kinanglan kuan kina. Ang importante sila, makita na ganing kawaan ng kalangitan nga nagadulom o kung may ara sa panganon nga nagapurmada naga itom na amo na balantayan yo basta ganing gatupang ulan dason naga kalabanan sa buhawi ni antes magulan mo di blayado antes magulan isla amo na maobserbahan mo ti preparar gid no kag kun ang imo puloy-an halimbawa do hindi safe ngay nang kun maagyan way man atong ginapangayo basi mapalid mas mayo pangita kasang mas secure nga lugar nga pwede makadak ka bla makapalipod ka nga hindi ka madalakon kusog nga buhawi ang mag-igo sa imo o kung maglabay sa imo puloy-an. Pasalamat kita no nga at least why gid sang nahalitan niya kagabi gali siling ni Doc siling baw Dr. Kailian siling kun waay to nag hulaw ulan nga sige tupa siling may mga areas Victoria so ginamonitor nila kag San Carlos City. Kung nagtamo abi sa tao baw delikado gid ti amo na bantay lang gid aligmat gid kita kapin pagida kung gani kundi subong party naman maka-access naman kita sa internet world actually because of the technology may gadget ka dira maka kapin pa social media ko instead ka mag TikTok ka na i-search bla ang kwan kag i-friend request or hindi ka na i-follow niya sa province kag Pag-asa kay you know mo ni mga vital nga mga offices kag amo ni sila yang makahatag gid sang information nga mangingiya mo no kapin pagid tiyempo sang tigululan at least may ara ka ideya sang sa iba na nga fake news ka naan subong galinapta lang bisan nilang ay kabudlay gid no alas 9:01 Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Diri sa Action Hotline o kay Nonoy Manggubat gali. Nonoy, basta ka na Noy. Kalipat na ko sa itsura Nonoy, pero milis Nonoy yung pasalig sang piyaya niya bala yado. Kaloy, alapit siya katuig, nawag kami kita ay ha. Siling niya pa rin makaong kapiyaya. Kisa Noy na kung ganing kasabat kay daw ka, kung ano si Nonoy man. Oh, Noy, may ganga na. Kasamayan paulmitan, dira sa Moises Padilla, good morning man. Action Hotline. Ano pakarunan ta niya no kay sa Moises Padilla actually may update tong may isa pagid ka konsehal nga nagsungka bla matapos tong gindalahi nga ngalan sa isa ka kaso dira sa Moises Padilla ti pro panindugan sa konsehal ti way siya labot gapon no sa tong insidente. Ayos. Salamat gida sa mga nagapadala sang mensahe, no? Kay Kasamayan, kumustang Moises Padilla? Ay, gluyag man nato maglagaw-lagaw na tanis inyo, galing kino ka purtigid sa mong kamudlay, kachimpo. Hindi man naton madali-dali nga mapinagusto kita kay kung kaisa mga delikado nga daan, no? Mga travel regulation kag ang mga old stabla kamudlay kung isa kung karisgo nga magala
kabudlay ko kay isang risgo magalakat-lakat because ang COVID, damo ginalitan ng COVID, no? Dire ko anayo kay balita sa Salvador Benedicto, do ko damo sang ginpang may mga ginpang sira kuno ng mga negosyo to. Bangon nga ambot na nung mga violations sa nilaban, no? Actually damo kita sa ginamonitor kay Silay City sang una kadamo man da sang dumduman yung ginpa close man sang mayor da sa Silay ang pila ka operation sa mga negosyo kay bisan why sila iya masyado sa mga permits da naga-inoperate lang. Pero i-check naton, no, ang Salvador Benedicto, last week ang Salvador nagsikat manigulpiada matapos nga mga kawatan Carabao yung taga Bacolod dito sila yung nagpakitang gila sa Salvador. Ara karon kay tanda mga pulis to ginmonitor. Hindi nagkaladakpan. Nagaw-lagaw kamo to ginagamit nyo ang Salvador Benedicto nga tourist destinations ang tinunto niya bulay og mga tao no dito sila ilay bako mong baka halitan mo ikarga mo sa van ang baka no kasaho man kay aircon mo tika baka nami ba ay perting abilidad Online sa hotline. Ari ang ila sini nga workaholic kag energetic na mayor no sang Salvador Benedicto. Ari ga kalipat man kun siyang itsura ni Mayor Max Glynn kadugay na kaming ngaway kita ay. Mayor, kumusta ka na? Good morning, Action Art. Good morning sa tanan nga nagapamati sa imo programa kag labi na gid sa mga kasimanwa ko sa Banwa sa Don Salvador Benedicto kag sa bilog na probinsya sa Negros Occidental. Nagakaidlaw ko si imo kay siling ko sing una ya sang gabi pang programa ko magprogram kamo ni Vice Gov di sa Piako kag kita ay kita subong aday nga ari di sa nagprogram sa EMY ka nagaupod. Sige lang bala kay damo man ta obra sir. Sige. Ay gali. Sir Ario nagtawagin ko si imo kay nakita ko na naman may mga negosyo da nga may ara sang closure ug kung ginpasira anong reason sini Mayor? Una sa tanan no through sa aton BPLO designate nga aton officer sa business permits and licensing. Gin-survey na sila ang may mga permit kag wala. Tapos labot na tapos ng first 3 months ang operation natin sa sininga tuig. Pang padala notice na mag-process sila sa ilang mga nagakaiko nga permiso. Kaya way gidya kwao ng Banwa sa ila. Sige sila negosyo. No lang amon, basura. Ay sus! Sa tsimpo nga lawig na pinapadalaan pila ka notice, no? Pagkaulihin, naglabot na sa punto nga may nagkalabilin pa nga way ginagililiho o kung meron man nagiho pero way nila gintapos-tapos ang ina permiso. Subject for inspection pa namo but naglabot din sa dangat ginya kailangan na namon sila ipasira kay way nila ginkompleto ang ila business permit kag may ara pagitiban wala gid yan nagililiho sa ila business permit. So amo na siya Action Art. So bali pila ang total nga ginapasira naton nga negosyo? Sa akong dala kung di ko magsala do 7 ni sila. 7, okay. Pero malibot pa tagyapon kay may ara pagyapon do lulot ng mga bago nga mga negosyo. Diyos. Nga daw wala lang hikotar sa ilang mga permiso. Aha. No? So amo na siya aton ginahimo Action Art. Okay. So ini sila sir kung makomply man nila galing kay ang guasini mapatindog kay anay do sa ma-operate kay anay antes siya magproseso do ka balik awot no? Pati mo gina nakalabanan Action Art. Oo. Gina siya kalabanan actually nga kinatabo galing kay ti siyempre ganyan di man ta kay sa pandemya subong makabuhi-buhi na sila maka-provide sila employment kag makalunegosyo sila do nami man tani pero kung sila sa mga permiso nila, ito gina-inspeksyon tapan na mo, labi na ginang sanitary, structural, tanan. No? So, ginamatamat na ito Action Art. Kaya hindi manigar nga atong pagabantayan man ang safety sang tanan. No? Okay. Labi na sa mga customer nila. Yes. So, ginalakipan gali ni may mga coffee shop, karinderya, resort, restaurant, ang ining 7 ni sir. Yes, salakot na sila. Bali isa lang ni lugar, layo siya ka barangay lang o kung ara situated lain-lain nga area?
situated na sa lain-lain nga area, no? Pero okay. padayon gyapon kita ga pangita gyapon kay may haraman iban nga mga negosyo nga wala gakuha business permit daw sa wala man, pero sa social media platforms ga advertise sila sang ila rates, ila tanan, no? So ga negosyo gid galing kay kung isang iban ga style man sila nga daw rest house lang kuno abi nga private. Pero ga-offer sila, gapabayad sila, may mga guest sila. No? So, amo na siya, ang saton sinadi, labi na gid sa pandemic, buligan man naton namon ang mga may responsibilidad man kami nga mga kaiping nga banwa kag syudad nga ang ilang mga sinakpan kung magkadto sa Don Salvador Benedicto. Ma-ensure man namon nga safety man kag hindi man sila maglatnanay dito sa Don Salvador. So Gani man. Oho. So, kapin pagid ti summer capital kag ang Salvador subong actually tourist spot na gid akon lantawon mo dira na gid ang ga-divert ang tao instead magkadto man sa mga baybay mo kun way kakadto sa baybay. Salvador Benedicto ang destinasyon kun mga local tourist naton diri mayor. Yes, Action Art, no? Actually, ang mga mall goers bilang naanad magkadto sa mall. So, amo gini nagkalabanan nagkalaladto sa amon banwa. Kag inito nan gina-welcome gid namon nga oportunidad, no? Wala gid pasalamatan namon kay siyempre sa sini nga pandemya ang turismo sang Don Salvador Benedicto naguswa, no? So hindi na ma-deny pero ambang siyempre rito sa pandemya gyapon buligay lang kita kag koopera lang mo malang ng amon. So, sige. So anyway, subong mag-check pagig kamo dugang sa ipila ka mag commercial establishment. Yes, Action Art. In fact, kahapon, may pasira naman kami nga isa. Pero kay may portion sang iyang establishment nga nag-landslide, no? Okay. So, temporarily ginpasiraan ay namon kay may mga gabaton pa siya guest kag mga kwanda. Disiling namon, kung nalimahunlak gani ni karon kag kami niyang mabuklan. Correct. No? So, Jesus. Temporarily ginpasiraan ay namon i-subject namon for further inspection, no, ang structural, ang stability sang duta, etc. etc. So damo pang pareho sini nga nagululhot lang nga daw uhong pero magalibot din kami kag pag-inspeksyon non kay siyempre obligasyon sang gobyerno lokal ang kung ano kabakod sang ilang struktura kag sa duta nga ginatindugan kay siyempre irisgo hindi katon pwede irisgo ang aton mga turista nga gakalanad to. Okay. On that note, Mayor, salamat gid no sa time. Actually, ang team namon gani guro by next week malagaw man da sa area mo. Yes. Sige na sa inyo anniversary. Congratulations gali sa inyo. Salamat Mayor, salamat gid. And God bless sa imo halong gid permi. God bless. Thank you, Action Art. Action Hotline. Dauhong sila ni Mayor, ang ibang ga tinubo-tubo lang da, natuon na, kay ara na, hindi mo na pwedeng, ang pagnegosyo, ay niya isang nga bawal sa imo, kapin pa kung lihitimo nga negosyo, para sa turismo, number one, Salvador Benedicto, may mga lugar na iya, o kalabanan, dira sang lugar nila, under ina sa Northern Negros Natural Park mo, hindi ba? Kung magpinagusto ka mo da, pareho ni may isa gali na ka daw nagapa-overnight sa iyado nga may ara na yan sang porsyon nga nag-landslide. Sige, piabato niya guest nga matinerto. Inali karon kumain ni Mayor, inali mahunlak nga karon sino niya ma-risko da? Mahunlak na kung di bukol pa ni namo na kami pi ang makuan sina, no? Mga tubang sang konsekwensya sina. Anyway, tikabay pa may stricto ni kag mabalaan gid no nga ang tanan dira nga pag negosyo way kita nagkontra diha sa mga negosyante akon personal nga paglantaw. Wag ko ga kontra, actually why sa makapugong sa development sa isa ka lugar. Why naton ginapunggan na basta number one, ang magkasuguan nga ginapatuman sundon ta lang, no? Inang mga pagpatukod sang struktura ang kabaylo nga nagakaguba ang environment, that is another thing nga dapat i-reconsider anay. Wag gyud ko ga kontra, actually why sa makapugong sa development sa isa ka lugar. Why naton ginapunggan na basta number one, ang magkasuguan nga ginapatuman sundon ta lang, no? Inang mga pagpatukod sang struktura ang kabaylo nga nagakaguba ang environment, that is another thing nga dapat i-reconsider anay.
O ano mga negosyo kung sa sulod sa napulo ka tuig, ginamakahalit sang inyo environment da. Nung ang resulta suli, why nagid balda nagid bla? Tipito pa lang to, siling ni Mayor ho, ang ginpang sira nila. Diba siya madugangan pa kay tuod lang. Siguro na maglabay-labay ko na pagkanto San Carlos bla. Iyado no, hindi pa gidi amo nakadamo. Subong bubisan din lang may ara ga kape-kape. May ara ga bulubaligya, Bisaya nga manok na tinula. Siling ko na hami Salvador ba? Makalabay ka to. May mga sili yado. Ginabutangan gata bla. Na sige lang kayo kung magtaklad na to. Basi si Bernie ka uyon sa sili. Baklan ta siya bla. Kag paintrahon sa TikTok challenge. Why na ko galing time Yado may praktisan ka na sang TikTok mo? Si Enrique, nakita ko sa ispiyo ta sa sulod sang comfort room. Ga-practice siya. Likod na kwaon niya gindang 10,000 nga price ba? Alam niyo, ga-tagga mo kumpiyansa. Sabi niyo si Sir Henry, why ga-practice ha? Dumao ganin ni siya, siling kumalib naman ni mo. Sir Henry, okay na? Ay, buwerte siya. Naga-TikTok siya mo. Ako ay pukagis na, kinakulbaan ako. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsules. Ini nga produkto available sa Negros no, sa atong nga pagpangalagad. Maninoy-nunoy paglumutan mga agada. Hala daw Mayo. Daw hala na Mayo siling nunoy manggubat. Sige no ya, Mayo Aksyon Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,